Standard Time, alas 8:02. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Maulanon nga morning sa aton nga mga kaaksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan. Aksyon na hotline na karon niyang adlaw. Oy, ari na kita sa Miyerkules nga presentation. Enero 11 na tuig 2023. Aksyon Hotline. Ikaduha na kita nga Miyerkules sa naunang nga bulan. Ang tiempo naton do ginabubo lang ulan karon iyang aga no kay may ara sang mga lugar. In fact nga pagwa diri sa advisory no nga may ara o gipaidalom sa yellow warning ngano ini nga mga lugar no base man sa ginapadala sang incident management team. I-check taniyo kay may mga areas diri nga may heavy rainfall warning number 2. Actually kaina pa ni siyang kaagahon nga advisory. Aksyon Hotline. Bangod sa low pressure area o kung shear line nga nag-epekto diri sa aton sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod kag Visayas area. Aksyon Hotline. By warning level, Negros Occidental, mga areas ni pero lawagon kung ikaroon dugay. Unahon ko lang pag-check sa lakat sa panahon because importante ini mga kaaksyon. DYEZ Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Let's have aksyon gani Republika gikan niya sa PDMP nanong latest nga advisory gikan sa ila office. Aksyon gan, good morning, please come in. Good morning, Action Art, no? Sa aton listening public, good morning. Ari, balo naton lakat sa aton tiyempo sini nga aga. Miyerkules kita karon nga adlaw, Enero 11, 2023. Si low pressure area, ari siya nagamat-amat siya palapit sa aton landmass, no? May ari siya antad kapin sa 295 kilometros ang iya kalayon sa nasidlangan sang Hinatuan, Surigao del Sur. Ari na siya sa 8.8 degrees north latitude, 129.0 degrees east. Naga-komplementar o kung nagaupod ang shear line sa iya. Naga-apikto sa nasidlangan nga bahin sang Southern Luzon kag diri sa aton sa Kabisayan. Idulot yan ang magalumon ng kalangitan, may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanagoob. Naga-epekto siya sa Kabigulan, sa Kabisayan, hindi lang sa Region 6 diri sa aton sa Western Visayas, pati ng Region 7, Central Visayas kag Region 8, Eastern Visayas. Ang Cagayan Valley, ang Aurora dito sa Luzon, Quezon, Marinduque kag ang Oriental Mindoro. Magalumon ang ilang kalangitan nga may pagulan-ulan nga tuga ini sang northeast monsoon. Subong man ang northeast monsoon naga-epekto man sa Metro Manila kag sa iban nga bahin sang Luzon, pero napaidalom sila sa may pagulugalom ang ilang kahawaan. Okay. Hasta sa magalumon ang ilang kalangitan may mahinay o kon manipis lamang nga mga pag-ulan o kon pagtulutaliti. Sa direksyon sang huyop sang hangin o kon ang dupoy-dupoy sang hangin amihan pati ang coastal shoreline naton, no? Luzon wala kita diri. Ari kita sa Visayas kag Mindanao, nalakip kita diri western seaboard sang Kabisayan. Na paidalom kita sa kasarangan hasta nga may pagmadlos nga huyop sang hangin magahalin namin na sidlangan sa gihapon. Kag ang kondisyon sa aton kadagatan, ari kita sa kasarangan hasta nga mabalod ang aton baybayon sa probinsya. Pero wala kita madala sa gale warning advisory number 88, no? Number 88 nga gin-isyo sang Pag-asa alas 5 sini nga kagahon. Galing kay daw na tandog ang sea surface na ang taas sini sang balod naton wave height 1.2 hasta 4.0 metros ang aton nga astronomical height. Amo na siya.
Dason ang aton ginakwa ni sang aton mga migutan ni sa kawayan dao isyo pakadto sa Linawon. Okay. Alas 9:20 ang aton taob 1.0. Ang hunas karon sa gabi alas 6:10.2 metro ang kanabawon kag alas 6:09 sini nga Aha. aga si Bukang Liwayway nagbutlak si haring adlaw sa nasidlangan magatunod ni siya alas 5:42 karon sa hapon. Nagahamboy kita aksyon at 24 hasta 29 degrees Celsius. Way below normal kita. Verti katugnaw. O 75.2 hasta sa 84.2 degrees Fahrenheit. So, amo ni kabugusan sa aton lakat ni Chimpo sini nga aga. Yes, as we speak, kanino daw mga few seconds ago, may ara nga warning nga nag-alarm sa cellphone naton, no? iPhone ka man, o kung ano man gamit mga unit sa cellphone, may no advisory o kung warning bala, no rainfall warning, nakabatang Alas ka man 2 na kaginas ang kagahon rainfall, heavy rainfall warning number 2, no? Aha, Nakuha naton sa Iloilo radar. okay. Ang diri sa aton ang upod na sa yellow warning, no? Capiz, San Negros Occidental, amo ni ang mga San Carlos City, Salvador, Benedicto, Calatrava, Tubuso, Escalante, Sagay City, Cadiz City, Manapla, kag Victoria City. May takos ini siya, hindi na ni litro ha, kay heavy rainfall warning na ni siya. Amo ning kinalain niya sa rainfall warning kay liters na. Ang heavy rainfall warning takos siya siya drums, no? Grabe. 37,500 to 75,000 Sus. drums per square kilometer. Kaya Aha. kung mag-rainfall warning ta liters na mo. Ini drum. Kaya heavy rainfall warning. Diyos ko. So, ang Palayo orange lang. mo lang ni aklan, no? Oh, Wala siyang red, no? Kundi aklan lang nga orange warning, yellow warning ta diri, no? okay. So, amo na siya, no? Ang lain kay ang aton temperatura way below normal kita 24 hasta 29. Aha. So sa normal ta 25 hasta 30 o kon hasta sa 31 degrees Celsius acceptable pa na. Aha. Ti amo na perti ka tugnaw. Yes. Karon ini nga unlike sa mga past few years, no? Aha. O kon sa aton weather observation since 2000, no? Ka Chimpo pa ni Dalit Joseph Maranyon. Ang January daw ay naulan action art mo. Nang Okay. tubong lang na siya, tubong. Daw nagatulutaliti lang, gani gatulutaliti, pero nagagalom-galom. Aha. Di galing kay ang forecast ng World Meteorological Organization naton, ma-persist ang La Nina until first quarter. Okay. Ini nga 2023. Oh, Until di ara. March. Oh. Karon daw last week o a week ago, nag-issue naman ang National Oceanic Atmospheric Administration, ini ang mga NASA, mga studio bla sang meteorology kag climatology naton. Okay. May ginatawag kita nga minigmal, no? Minginal phenomena. So magsiling minginal phenomena na report ni naton sang una ang aphelion, no? O kon apogee, no? Apogee na derive sa the word nga aphelion. Ang distansya sang aton kalibutan malayo sa kay haring adlaw. Aha. Kaya kung magdistansya siya, nubo ang aton temperatura. Ang isa ka tugayan na nagafrost isa na siguro ang Sibuyas, Bombay ta daw nagaitos to sa Nueva Ecija, Nueva Vizcaya. Kaya daw may mga hoarder sita sa mga Sibuyas, Bombay. Kabay Ikadua. pagkabahan ni sila nga magkalatubong Bombay nilang hindi puslan bla. Ikadua, ang isa da nga dulot ya, ini kulolbaan kay may sword sang COVID variant nga bako sa Wuhan, China. Daw rapidly Sus. naga-increase siya, no? So worldwide ang epekto yan Ikatatlo, kung mag-amon trangkaso, kataro, vulnerable kita, no? So kinanglan ta payong ang kalo o palakdong, no? Sa ulan-ulan Okay, okay. gin isyo ni nila ang aton na kwan sa mga credible nga mga institusyon sa climatology kag meteorology. This would last until August ang minginal phenomena, no? Ay, Amo ni si aphelion, layo si Aha. kwan, layo si haring adlaw sa aton kalibutan, no? Okay.
Sige. So amo ning katabo karon sa aton. So ang March, April, May easterlies na tigilinit. Ambot kung makatilaw ta ni init, no, for the past 2 weeks, 3 weeks na daw ita katilaw init o kung silak ni haring adlaw ang guwata ni karon daw bago-bago ta. So, anyway. So man siya. Sige, action gun anyway. Salamat gid kay ma-check ko ba subuan sa balita ba na kay I know personally Sir Henry Aguilion Jr. mo atong nalumos bala sa kwan. Sige. Okay. Salamat gid action gun. Good morning. Thank you. Good morning da. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon. Aksyon Radio. Aksyon Hotline. Ayos padugangan ta ni karon kay medyo ipit gid ko kag ang mga talakayan ta karon nga morning inatanan tutukan. Magabalik ang Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Pagkatapos ni 100%. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadalas ang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako mahulam. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa Ang inyo? permit gid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. balik, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor, sa complete, gamay lang nga bagay. Mo lang. Gawlam sa kano sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa sa buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami o kunway sang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may gimpamangkot pa gidaw. Oo. Kakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos na Tapos sa mga skila. Last time, ang na medyo emotional ka kay gaabal mo gapangulang ka lang phone.
Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung sana, ano nang nahuya, ako mahulam. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila bilang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko per may makamit, tapos, kakulbaan ko per may kung mag-test kay may time limit, tapos, ang connection pa dan per may sakon, kag hindi ko masyado makita, kay, isa, blurred man ang cellphone niya, mga Ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Hotline! Aksyon at pahihipon sa Aksyon Hotline! Pabalik na diri sa inyo palatuntunan aksyon hotline sa mga nagamonitor na via online kag subong man via on air. Thank you gid sa inyo sining pagtutok karon iya nga morning. May nabaton ako diho nga mga advisory kay may pila ka mga areas nga nag-suspend na klase Sagay, Cadiz, Manapla, basi matawgan ta si Action Roger, Action Eden, kaya importante man ni sa mga parents nga kabalo or either Mayor Bading Escalante ng Cadiz. No, kay importante ni siya, may ara advisory, gagina pagwa, no? Pag-suspend sang klase sa sining nga mga lugar, no? Ang nabaton naton, Cadiz, Manapla, and Sagay. Aksyon Hotline! Yung nahon tani anay kay importante ini, no? San Carlos City, Diararimo, Sea Travel Advisory January 11, 2023, 7 a.m. Due to rough sea condition, all trips of sea vessels from the Port of San Carlos bound for Port of Toledo are being canceled. Amo na. Tapos, this has been relayed and confirmed by the Philippine Ports Authority, San Carlos, via a radio message. Tingin na padala ini sa iyan isang San Carlos Advisory, pero gusto na to ni-inform ang public. To those who are planning to travel nga drama agi sa San Carlos, please be advised nga karon ba lang ni ang advisory actually subong ni because very rough, no, meaning dako iya ang mabalod no ang sitwasyon dira sang tubig mo ning rason kun nga wala anay sang biyahe ini nga lugar. No mo nang importante para at least kamo ba lang nga may plano kung nagsakay ka actually subong abi halimbawa no Balacar Transit may biyahe ini mo tidra na siya malabay ng iban. Amo nang reason nga tingin na advice tagid sa inyo nga please coordinate gid anay sa mga authorities nato, no? Kung sa series ka nagsakay ti mabalaan magyapon nga way na trips kung magabot ka to galing kay kung limited balang imo sining nga kwan nga budget Action Hotline! mo na ang problema. Ginapang-check pa namon subong sa mga pages ng LGU. Kay ining ginpagwa ng alert system or warning system, as of 8 a.m. actually ang advisory, ambot ka baton ka mo da, Android man, iPhone ka man, may alert warning nga padala ang NDRRMC. In other words, ginapabalo kita to be aware, no? Maghalong kita angot sa sining nagabubo nga ulan, no? Why sa malain kung maghalong kita kadelikado, no? Dapat maghanda kita. Action Hotline! Daw ariho parang nga unahon tan lang ni kay actually damo subong ang kwan gid damo gid balita ta subong nga aga puno kita siniho kay duha ka mag cases ni may robbery hold up nga case sa La Castillana, may security guard mga tiniro kagabi patay man. Action Hotline! Diri niya sa Bacolod, no, and the other crime stories nga aton sini nga tutukan. Online sa hotline. Pero ari anay sa aton nga linya is Mayor Salvador Bading Escalante of
Cadiz City. I-check naton siya kay may advisory nga nagwa di nga kuno do nag-suspend classes including na sa ila. How true is the report? Mayor, good morning. Si Action Art live kasubong sa Action Radio Bacolod. Action Art, morning. Salamat sa time. Mayor, ano man mayara ka suspension nga papanaog to the Cadiz noon to now nga may amoy ng advisory? Yeah, yes, bago medyo late na gani, no? Kaya pinapanilagan ko kay yesterday pala. Ako man yung simpo sa aga, pero by 7:30, nag-init. Okay. No, subong nga, agad ko by 7:30, pero tigil ako ng inulan, pero hangin. So, nasuspend na lang kita classes ni Aram, mga flood, mga flood-prone areas namon gabahan na. So, nasuspend na lang kita on elementary and high school level. Okay. Elementary and high school, pero may college mga kabuda, Mayor, sige ya. Yes, may college yung apat yung college. So, yun mo nito, we will see. Gagapan mo ako sa mga school heads ng colleges. Hindi po contact sila po. Might as well include na lang ng colleges siguro kasi kalahin yung po. Gani? Bagyo di. Aha. And of course, since kagin amuning advisory, ang alert status man sang aton nga mga responders dira no sa local DRI mo naton ara naman niya Mayor. Yes, in fact, yesterday bakit kabalukan taas tubig subong. Oo. Basta magtaas yung tubig, problema na din yung balot pala. Yung mga shoreline communities na mga apektado kami. Okay. So that's Gani why man. alerto na sila. Iba may mga preemptive evacuation sites naman na ang magkakabit. Lapit mo lang ang ginakatuan nila. Okay. So most likely within today or maybe this morning magapagwa na lang advisory ang imo office nga included na ang college level. Yes, ang panilagan ko sa mga sige pagid gani the moment makakontak ko sa mga school heads, Okay. colleges, inform ko sila sa aton. Usually ginahimo ko consult ko sila. No, like elementary and high school kay na do 30-40% lang nasulot suspend lang natin. Okay. Amo So, ba sa colleges siguro lang taon na. okay. No, so finally Mayor, to all the Cadiz noon, anong imo sining advisory sa mga pumuluyo mo dira sir? So first of all sa mga kabataan naton, stay home lang tanay kay klain dito bagyo weather ni subong. Basta maghuyop ganing amihan amo na di dagko balod and kusog hangin and katugnaw. Okay. No, so let's stay home. Pero ang government employees siya will have to report kay important days ni subong sang aton city for tax collection, renewal permits and so on and so forth. So hindi natin pwede na masuspend, no? But ang office hours, no? Probably karon sa hapon maka early kita pa puli sila din natin dito. But we have to be open this morning. Okay. Sige. On that note, Mayor, salamat gid sa time. Nawag lang kami sa imo from time to time to update. Salamat gid, Mayor. Yes, thank you also. And sa liwat na please paki-announce ng liwat ang aton suspension bukas. Thank you. Salamat. Good morning. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Aksyon Hotline. Mayara sa panibago karon nga advisory si Mayor Bading Escalanting ang plano niya i-include na lang ang mga colleges dira sa Cadiz City nga i-suspend ang klase. Nagakontak siya sa mga head subong sa mga bulutuan. Bangod man sining tuman gyapon no ka baskog na pagtupa sang ulan dira nga siling kahapon niya daw late naman sila why sila nagpag-advisory since kapag alas 8 yan nagpakita siya ring adlaw. Aksyon Hotline. Subong siling sa Cadiz City tuman gid kadulom sa sitwasyon halong gid sa mga residente. Aksyon Hotline. Daw, di isa-isaon tani karon and when we come back, unahon ko lang ni si Mayor Malakon man kadtuan ta ba si kumayara man advisory ang alkalde sang AB Magalona. Aksyon Art Time Grupo sa Aksyon
Hotline. Importante ini agon nga ang mga parents, ang mga estudyante bisan colleges na or ana sa college, may ana sang ideya, no? Importante halong kita, hindi ka man dira taga Cadiz, bangon nga mo ni sitwasyon, ara ka dira sa kilid sa bukid, sa kilid sa kasubaan, makasapaan baw, hindi gimagatag sang kumpiyansa bangon medyo malawig na, nga nagtupa ang ulan. Action Hotline. Grabe daw ginahunos ng mga aton oras. So, pero pagbalik na karon, tingwan ta na yung update sila Castellana, okay daw may mga breakthrough sa sining pag-operate sang kapulisan. Magabalik ang Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Pagkatapos ni For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa santupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan May tatido lagi ha. nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God.
makasilpon kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man. At sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko. Di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiya mo na ginhalay ko sa katulog gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si ma-intra. Ko try lang kay basi kaluyan si Mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiya mo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo nga duha ng mamuna kay Jan Diaz. Kag sa tanang gina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si Mga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres Laparan ang mabuligan. Ang iba nga kinahanglan man kung magapadayon ng inyong promo, basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban paghid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kunpugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging Sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon at paihipon sa Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 8:36 na. Grabe no? Anyway, sa aton sini nga magka-aksyon standby kamo kay ginaamat-amat ta lang ni duwa subong no crime stories ang aton top story of the day. Mga update, number 1, La Castellana incident. Number 2, shooting incident sa gwardiya patay kagabi. Aring pagtiro sa gwardiya ni Deporti man hindi man ma-explikan anong sala ni siniyo. Aksyon Hotline! Kung ano gid ang motibo sa krimen, kano imagine hindi lang nga isa ka armas ang gingamit sa pagpatay sa gwardya? Di kakita siya na yaman. Ang gwardya nga gintiro kagabi halos daw ginpatamaan naman do ka overkill naman niya. Nanugid ang sala kag anugid ang madalom nga motibo siniman. Ang kaakig bala sa gwardya nga ginamo gini siya sa orsahi nga pagpatay sa iya. Aksyon Hotline! Check talang na karon kay Duperti gini ang kaugot nila sa gwardyani. Basi kon ang pamilya matry man karon masugilanon sang patrol nga nagalibot kag nagapangita na sa pamilya. Aksyon Hotline! Ano pagid? Ari ho maistorya man kita karon update sa La Castellana kay ang balita nga may ara na ang pulis
magluwas sang duha abing nga ara na sa custody sang La Castillana PNP. May ara na kuno mga armas ngagin aligar, no? May ara na kuno armas nga ginaligar na recover na sang mga authorities. Action Hotline! Tuod ni nga mo ni sila kunong grupo kon sila gidman ang responsible sa series of hold-up incident nga nagaluluntad sa Southern Negros. Action Hotline! Kadelikado mag-amo na, no? Mas maayo nga timprano pa ni mabungkag kag maaresto na sa aton authorities. Kay can you imagine bala? Kung robbery hold-up, kin man ang motive to parakan mo lutang, on board pa to, may dala pa nga lapsag nga nakasakay tos Toyota Innova nga ginbakbakan niya nila. Action Hotline! Sobra naman na, hindi naman niya hustong inyo. Papos yung napinsaran yung asahe, isang pangabuhi kag operasyon, mabantay lang kamo kibrada, kag mamalbal kamo niya sa dalanon, pero kung napuruhan kag nasarabat to karon ng lapsag, may napilasan, duha ko ba ilang way napuruhan nga na iguan tong bata to? Action Hotline! Di man yung konsensya nyo mag-amo sila man, hindi nila uglahog. Now, i-check ta karon kay mayara na commitment sa aton ang La Castillana PNP. Dugay-dugay nga may mahatag sila update, no? Kay ginakuan pa siguro, gina-consolidate pa nila ang information nga gusto tayo baluon karon yang aga. Kay hindi ni Mayo, can you imagine balaga paninguha ang tanan? Ari kita sa recovery stage after nga ginigo kita sa pandemic. Ari pa lang kita sa recovery, subong may mga tao niyang wala sang opisyon kabuhi nila, mga halit sila isig kapariho. Action Hotline! Ano magkamo inyo man? No, tutukan ta dugay-dugay kay importante ini nga mga developing stories kun crime stories ang paghahambalan, no? Lakip na mga advisory nga gina-expect kag nagapamangkot ibi magalona ang pakaronan tay na ha kay Areo palutson ko lang ni para nga tayuyon kita and the second part o kung sa aton sini nga pagpangalagad in a short while. Alas 8:40 na. Magabalik ang Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Pagkatapos ni 100% para sa damit na ko. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan
o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to kalala na sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TV Oops! Aksyon at pahihipon sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Pabalik na diri sa inyo palatuntunan aksyon na hotline alas 8:44 na. Okay. Now, karon na sa mga pamangkot, ang advisory sa EB Magalona i-try talang na karon kay Mayor Malacon, no, sang EB Magalona. Ako na nung latest advisory nila, pero ti amo na ang nabaton naton information. Ang kadis siya confirm na to, ha, sa Malay tuners naton si Mayor Bading kay nan-interview to na diya tapos na to siya. Ang iya sini advisory nga ti waay klase. In fact, may plano gani siya mo, no, nga pati college na lang ipaidalom sa suspension of classes today. Action Hotline. Para sa mga ulihin na ang mga late tuners nato na, no, para may ara ka mo information. Pero ti amo na, no, ang ginambal ko sa inyo mo na mga areas so far ang may ara na sang suspension of classes. Ka-confirm ta na iya kay nabaton naton kay ina ang ginambal diri nga Escalante, no? May ara man Sagay, Cadiz kang Manapla. Ay hindi gali si IB Magaluna, way gali madaladay. Tanawon ta lang, i-check ta lang kay Malacon, no? Kaya ang nabutang lang di Sagay, Cadiz, Manapla si Mayor Escalante. Why sila suspension niya? Ang IB Magalona, i-check ta lang abi kay may suspension si Mayor Malacon. Okay, i-check ta lang si Mayor Malacon, no, sang IB Magalona. Kay actually ang advisory kay ina Sagay, Cadiz kag Manapla. Ang Manapla ti si Mayor Escalante na da. Pero gusto tay baloon niya sa kwano sa may IB Magalona kay napitan na imalang ni sila mo. Online sa hotline. Online sa hotline. Live dari sa Aksyon Radio Bacolod sa Aksyon Hotline program is Mayor Malacon, Mayor Marvin Malacon. Mayor, may aga sa Aksyon Art dari sa Aksyon Radio Bacolod, live ka sumong sa Aksyon Hotline. Action Art mayong aga sa aton tagpalamatsi, ilabi na sa aton ka si Manwa. Manwa sang Sarabia mayong aga. Mayor, grabing ulan subong ang Cadiz actually na interview ko na si Mayor Bading kay na nag-suspend sila sa classes, ang plano niya including colleges o kun college. Sa imo na Mayor, anong desisyon naton?
Actually, Action Art, lagi na mga 7 o'clock. Naka-storyan ako sa ato niya district supervisor sa DepEd nga storya mi na 5 kalaig na 5 as well as may nara-atas ang guidelines and orange na subong ato niya nga code no sa disaster. So siling ko i-postpone na ng klase all levels, private school and public school. Okay. I see. So, okay na kaina, na-relay mo na lang ang instruction gali kaina, Mayor? Yes, Manong Art. So sa mga pumuluyo sang Sarabia, sa mga taga-ibig Magalona, anong imo advisory, especially to those areas nga masaming ginabaha, Mayor? So, pero mga magagam-agam sa mga flood-prone area, aton team, hindi gida, ga monitor tanan yung areas nga possible nga magbaha, possible nga maglain da ang area nyo. So, ari kami dari, ga matsyag-matsyag, as well as ang amo nang naayo sa atong mga pumuluyo, samtang may tsansa pa, kung Korea palayo, no? Magtaas tubig, hindi ta na pagulaton nga magdulom kang mag-evacuate kita in kaso magid. Pero kami nga preparado na di Manong Art sa tanan ko ano matawo. Sige. On that note, Mayor, salamat gid and keep us posted also kung kinanglanon mong bulig man sa Action Radio in terms sa pag-releasing information through the airwaves of Action Radio Bacolod. Salamat, Mayor. God bless kag halong gid. Salamat, Tumayaga. Action Hotline! Okay na, naka-instruction na siya, 7 o'clock, sining nga aga, nagsuspend man sa klase. Along ka mo diraha, hindi gin maghatag kumpiyansa mo na ganing panugyan, Mayor. Kung may chance, may advisory ganing LGU, nga kinanglan halin na kamuda sa lugar, siling nga, kuha na lang, halong kamuda, may ari pa di isa gayo, siling nga, sir, nagrikta ka, nagsarabya ka na yun, nga way ka pa ka agi niya sa Manapla, halin sa Manapla, diretso ka lang sa Rabia, nalintan ang Victorias. Actually, gina-check namon, kutob ni sir sang ginatawgan namon mo lang nagasabat, abi mo. Tanan na lang ni nga LGO, ginatry namon makontak. Hopefully, amat-amaton ta niya. No? Sa kay Marcelo Pinafil, salamat gid sir for monitoring. Ginatry namon actually tanan nga mayors nga tawgan dira sa northern part sa Negros. Nga nalakip ka ina as sa morning advisory ka ina actually amo ni. Ang mga areas nga nalakip no sa sining advisory nga may ginapahalong, actually ang areas gido yellow warning level: San Carlos, Salvador Benedicto, Calatrava, Tubuso, Escalante, Sagay, Cadiz City, Manapla, Victoria City. Amo nang mga areas nga ginapahalong gid, nga ginpaidalom, inaya kaina pa sang aga ng advisory. But as of this 8 a.m., may warning naman nga panibag-o sa gihapon rainfall advisory ina. So ini nga mga lugar, ginatry namon makontak kag sa ilang gali nga mga DRRA mo, hopefully dira ako nagamonitor ka mo, feel free sa pagtawag sa Action Radio, no? Kabalo kita nga may mga kwan magkamuda, no? May ara pa kamuda gihapon, may mga contacts man kamo, may mga group chat kamo sa every barangays, pero may mga areas, mga nabukid nga porsyon nga kung paagi diri sa amon mapalabot ang information as quickly as possible nga may ideya man sila. Action Hotline! Inabalang may mga estudyante nga nagapadulog pa sang kabataan nila matabok sa makasubaan. Ako gani, ang suggestion ko, no need na for the parents nga palakton ang kabataan. Please, tandaan tagina, ang aton kabataan kung nag-travel pa, malakat pa bla, no? Walking distance lang, okay na iyang inang makita mo lang bata mo lapit sa eskwelahan. Pero ining mga nagalakbay nga nagalakat, inuras pa antes kaabot sa eskwelahan, once mag-amuning sitwasyon, ang nami nga himuon ta, hindi ta na lang sila pagpakadtuon sa eskwelahan. Action Hotline!
for security reason and purposes. Amo na lang ng pinaka-the best. Kay karon ni gambol mo palakton mong kabataan mo da matabok bisan sa pa lang kun agyan karon sang golpeada nga pagragasa sang tubig maano na karon. Kinali matampukan karurok na or hindi gani imbukada gid bla sa maamo ng pinakadelikado na ti kundi na disgrasya pa. Basta malain ng tiyempo kag sa mga nabukid nga porsyon sa inyong lugar basta nagagitom o kung perting pagtupa sa ulan, halong gid palihog kay tuman gid ka delikado ina. Okay? Now Ario dugay-dugay lang Action Eden, si Action Zell actually to sa pamilya sa security guard. Sige lang Action Zell, standby anay ha kay damo gyud balita ta karon nga agad hindi maubos-ubos ni siya. Pero sige lang i-kwan ko ni, ibubo ko lang niya na yung akon importante, may obligasyon ni ko. And then when we come back, ang standby na kamo sa nagaulat sa update sa La Castillana, kag sa kaso nga pagtiro patay sa gwardya. Ina tanan, maging kaundan sa pagpanumbalik sang inyo palatuntunan. Magabalik ang Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Pagkatapos ni... Hoy, Pang, to palala na lang sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positive na. Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Big ka sure! Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabalaka, kay ina tanda na sang malalang ang klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ng iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong na gid kuya. Ini ang tiona aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan.
Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sang mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Action Hotline. Action Hotline. En punto alas 9 na. Ang lakas tigyan na, kung matinguan taning unahon ta siya. No, ang mga LGUs nga hindi ta pamalabutan, karon dugay-dugay, we will try to contact them. No, kay sa gusto may mga nagapamangkot nga siling nilati kami amon niya lugar di sir. Like for example, Victorias, si Mayor Javi, may ara man na posible advisory karon ang Victorias, no, kay ba dala sila man mo sa warning ani way labot Victorias ang mga plug na try man naton contact ang hometown ni Action Rexo, si Action Mar ba si kun may number kada ni Mayor kuan bala no ni Mayor Manulit Escalante kay para mas makwanta siya mapamangkot naman ko lang advisory niya na. Action Hotline! Importante iniya mo, no? Kabalo ka, basta may mga pag-ulan-ulan, natural calamities, hindi mo na mapulong kung may pagbuo-buo sang ulan, kapin pagkon sa babaw nga porsyon to sa bukid, nag-umpisa ho, na mulang balantayan ta. Alas 9:01 na, now, ang nami ni Guro, while nga ginahulat ko ang La Castillana, kay
Actually, ang La Castellana kay na nag-advise. Siling nila, sir, gai kami, mga 10 to 15 minutes siling niya para nga makahatag kami update, no? After 10 to 15 minutes, gintawgan na itong liwat, siling niya kay Action Eden, nagwa pa ang investigator. May katuan naman ko, no? Hopefully magkabalik dugay-dugay kay importante maning development ka gusto takwaon. Ini ba lang nagluntad nga insidente? May ara sang isa ka pamilya nga on board sa salakyan nga biktima iyamakon mo din kakita imo parakan mo lutang da o nga daw nasalan kuno ini sila di may bata may lapsag pa nga nakasakay to makon mo na yang halit nga dulot ginimo nyo to may lang kay way makuaniho way mapuruhan ning mga on board sa salakyan. Action Hotline. Now sa kay Mayor may ni Corb ang gilimutan. Gina-check ko man ni sa iya kay gusto takwaon kay Mayor May kung ano ang latest man nga nakuha niya sa kapulisan. Kay hindi kita luyag ng iya banwada. Inabalang ga-recover ang pumuluyo, ang negosyo, ang katagsa ka individual. All of this sudden, may mga report yung amoni. No? May ambush. May robbery hold up nga plano. Pero ang initial information ko diri nga nakuha, nga actually may ara na sang persons of interest. Allegedly, may mga armas na gani kuno nga na-recover. No, ang ting problema kay yung pulis duway gigahatag sang advisory. Natabo ning insidente ato lang Toyota Innova. Gagintiro, kaginold up dira sa sitio Lapak, Barangay Robles. Alas 10 kahapon ina sang aga. Timakon mga biktima ni sanday siyang Hub Galimba, 34 years old. Nga mo ning gamaniyo sa salakyan si Chuna Galimba, 60 years old. Katrina Aliermo, 31 years old. Maria Fi Montesina, kag Siana Zayla Galamba. Di makon mo nga klase. Ano nga klase kay muan nga mga tao yaman? Kabudlay mo, do hindi ko ma-reconcile. Ano yung plano niyo sa pangabuhi no yaman? May duwa ka mga taong persons of interest. Actually, ang term nga gingamit, no? Sining duha nga gin-invite. Now, i-check ta kung ano ang latest update sini. Kasi siling ko hindi man pwede ang amoning himuon nyo. Ang La Castellana, actually, damo ko da pamilya. Damo ko da pamilya. Ngara na sa La Castellana, ang pamilya Baternada, mga cousins ko na. Ang isa gani ka Baternada, do driver ni Mayor May ni sa kwan mo. Do driver gani ni Mayor May ni Corny sa ila ambulance. Action Hotline. Pero pakaronan naton anay na area sa aton nga linya ho. Online sa hotline. Antes ang La Castellana nga update kay damo ga pamangkot. Let's have Mayor Manolit Escalante diri ko anay sa manapla ko anong update kay ang duha ka alkalde ibi magaluna na kag ang Cadiz ang nagka-confirm sa suspension of classes. We have Mayor Manolit Escalante on the line. Mayor, good morning. Live kasubong sa Action Radio Bacolod, si Action Art. Good morning, Mick. Si Action Art ni Mayor, si Action Art Action Art, good morning. Good morning. Salamat gid sa time Mayor, nagtawag gid kami balak kay gusto namon may baluan ang advisory mo man da kay perting inulan subong Escalante, ang Cadiz kag ang Ibi Magalon ang Sarabia nag-advise ng ilan duha ka ang mga alkalde nga suspended ang classes. Sa imo Mayor, anong advisory mo? Hindi suspended man. Suspended man. Actually, ginbase ko na kahit subong sa amon diri bakuan lang inablang do medyo hangin yang ulan do medyo mahinay. Okay. Pero may mga update kami ni Mayor Narwin, bating kami, nagtawaganay kami, sining ko, prote ano gid ang bilog na adlaw. So we foresee, we are expecting, hopefully hindi magabot, na magkusog-kusog mi by the hapon. So subong,
pangdulong na kami mga estudyante puli. Ginpapuli ko na tanan. On all Okay. levels, public kag private. Oho. Why ka na college siya, Mayor, no? Why art why? Okay. Ang college niya sa akon sa Victorias sila Sa Victorias. So I think ang Victorias gahulat pa ko sang baby basi na suspend naman nila no. Pero ato naman tong akon LD, tiga coordinate sa ila kahit simple may mga estudyante ko na college kaya ako naman na hopefully na mabuli gabi sa ila na kung mapadala ko tong school bus kag sugaton sila tanan ka magpuli kay Very good. magsakay sa. Oo. So subong ni ka-concentrate kami anay sa dispersal ng students. Dason ang ako na opisina ga-preparar man kami sa mga the usual food packs kung dugay na the first ko gid na January pag umpisa gid sa tuig kunin general nagkuha kami nagplanning kami sa natures ang una ko gid pinakal mga bugas kag mga dilatas. Very good. Sa ako na pankayti daw gina-expect ko madamo kang bansa ako nasa pa ni kuno Pebrero mo mga experts man dati mamati gid correct. Na oo. Yes sir, amo na subong ang sitwasyon din amon. Sa mga pumuluyo in general sang manapla, anong advisory mo sa ila, Mayor? Ate, amo na hindi gid anay magsagi kuan kapinpang sa coastal no. Kay ti kadumdum kasi to lang December na sige ulan. Well, hindi ko gasiling na Mayo, ha? Pero mo na pirmi ko pag transfer ko sa ila kay mga recipients sa sang housing na napudgayan ko pala magpasaylo sa ila. Kaya gusto ko magsaylo man sila, yung palilik man to gyapon sa ila balay. Gusto ko may tayo na kwan. Subong daw, tungod sining kakatabo, asang simintado na balay ka pa nga naging sakon housing. Puti yun, no? Ang requirements ng national housing is you have to destroy. Okay. So, before New Year, I was able to transfer sa Punta Salong namo na evacuation ng pinakabag house, inang project na mula housing. Okay. We were able to transfer 28 to 31 ongoing ang transfer namon so mautod ni siya karon kay tinula sige ni karon kun in kaso magamon ni we expect more anyway damo pang amon balay na kilala nila i-occupy. Okay. Sige. So, on that note, manawag lang kami sa imo sa Tuguro si Action Rex sa imo, Mayor, to update. Salamat gid, Mayor. God bless. Kagalong gid permi. Oo, sige. Bisan basi ko magalang-alang ka kung kisabla sa tawag. Okay. Kay ang signal pigaw. Oo. Okay. Hello? No problem, Mayor. Noted. Salamat gid, Mayor. Halong. Okay. Pwede man na i-text niyo ko kay gasulod kung isang text yung sumangita kung may signal. Ha? Okay. Sige. Mayor, salamat gid. Halong. God bless. Thank you, Gid. Good morning. Si Mayor Manolet Escalantes ang manapla. Kay may mga areas gid man, no? Amo na gani kung kay sa internet connectivity gani ga problema kita. Bisan signal lagi gani isang cellphone kisa gagawagtang payado de bla, no? Tiara sige niyo. Manapla si Mayor may nikor mangilumutan sa Manapla. Sa Manapla sa Lagastiana way gisabat ang pulis way man. Ang solusyon na lang ni Guro sa udto ni kung magkantuan sila ni Action Jan Diaz. No, makantuan gani kamo ni Action Jan nagkaroon magkumpleto gini mo kung anong komprehensibo kag latest update na sa atong nagluntad nga kapon kay sang pagpanhold up lang. Action Hotline. May mga raw information nga nagasulod di sa amon nga may ara na sang na-recover, no? Kuno ha kay tiway pa sang confirmation Ti kung tuod ni amo ning mayo nga breakthrough sa kaso kung may ara ginman sang pila ka mga lugar pila ka mga individual nga nagkala-aresto o nagkaladakpan. Halimbawa kung armado ginman kag ini sila may ara ginman sang grupo nga ang ilang opisyo iya pangalit sa isig kapariyo nila kapin pagid kong kaso nga pagpanhold up. Action Hotline. Lain sining tabo niya sa isang pamilya na kay pinarakan na klutang. Inano mga klase tawo ni man. Amo niyang dapat yung hindi na pagpalawigon sang PNP. Hindi na paghatagan oportunidad sang aton magkasuguan
nga maglapad magsangkad pang grupo nila. O nga basi sa uli balang armament nila basi damo pasang sa aton local PNP. Action Hotline. Kapin pa kung makapundo na ni kag makamani ni sila sa uli makabakal armas, makapang-recruit nga magdamo sila kundi problema pa. O basi sa uli mangin private army pa kung whatever nga mga himuon nila sa uli. Di kabay pa, no? Galing kayo ng Castiliana, PNP, daw may kabudlayan. Action Jail, dali gilang day. Si Action Jail, gakuan man siya, niya at ari na ko sa pamilya, sa security guard, to bla. Sige lang, Action Jail, bubo ko lang ni, please. Balikan ta ka na, pwede. Action Hotline 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, wala kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periodos ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno
bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong ng vitamin sa mga bata man naman damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bagos City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So, una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ila ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong agakag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailong. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amuli nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat dito ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang yapon sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, nagpasalamat din sa PN nga ginatag sa amon paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga nagpasalamat dito nga yung patigayon ng mga activity together man sa amon nga CHO kag sa amon nga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kamutihan 2. Labaw sa tanan kay Kapitan Ay, sa iyang mga ka-open ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin dito. Sa liwat may aga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo?
Last and final stretch sa aton pagpangalagad karon nga morning. Oy, may nga gagali kay Madam Cookie Haviliana dira sa Bago City. Sila nga God bless. Ginatay may ulang naton na sa Bago City si Tuk Limon, Nonoy and Rogine, ka-monitor sila. Toto Alex Montesa, may nga agaman, thank you for always supporting Action Radio Bacolod. Sa final stretch ko, kay daw alang-alang gito sa may area sang na Castiliana. Karon na, kay si Akson dyan, on special assignment ni, halong lang Akson dyan, kinupertigid ang bugusbos ang hangin sa guwao. Action Hotline! Ikantuan ko lang si Akson Zil, basi madayal mo na yan dong number niya. Kay i-update ko lang niyo, ni balang gintiro pilak beses ni sa Mercury Street, Puente Villa Subdivision, Takuling kagabi. Isa ka security guard, ang ngalan si Josry Haranilla. 51 years old. Di nagatrabaho niyo. Dira sa area sang Bredco bilang security guard. Tiyang lain, sining kay wala labot sa Innova, may puti, nga puti, may motorsiklo pang nag-finishing siya. Portik damo sa mga kalibre sang armas ging gamit sa pagpatay siya. Tinano kinamotibos ni man. Action Hotline! Hindi maintindihan, sobra-sobra naman niya. Ano naman yung klase kuan niya man sa isang pagpatay sa tao. Nining mugar, may nga ganas bago ning. No, kumusta sinyo da? Si Noel Lim Shaku, kuno ga monitor man o. Patrol Reports! Pero yung agawon ko na yung Jackson Zell, Minado, Arisaton nga linya, kay daw na kuan niya, no na istorya niyang himata sang security guard na nung latest ni nano ni man. May mga pamaog sa kabuhi niya di. O si Sir Joven Vic Itabag Terbik, good morning dara halong kamos niya diri sa Mulubulo, baskog hangin, wala untat taliti lang, may lang hindi magbubong ulan. Diri ko anay sa report sa patrol. Action Zil na nung latest, good morning. Action na art, nasa sa Brenya, ang investigation ni sa Bacolod Executive Station 6 is na nagkadayon sa Japon, no? Sa usisa nga motibo sa pagpatay diri sa may biktima, isa ka security guard sa Bredco, nga ginakilala kay Jeffrey Haranilla, 51 years old, inikad residente man sa Puente Villa Subdivision, Barangay Takuling, Action Art. No, kung aton sini madumduman sa kagabi Action Art, papuli na ini kontani, ini ang biktima halin sa iya nga obra, no, kaya kasami sini ko Action Art sa mga residente dira nagabakal siya na ice, no, sa may Changi. So ari na ini siya sa may Milky Way nga street Action Art, kay taga Purok Planetan siya. So nga ara na siya nagalakat mo sa tamburo na dampe, may ara nagasunod na makita dito sa may CCTV sa inisyal na pagpangusisa sa Bacolod City Police Station 6 na may nagasunod ini nga isa ka Innova kag duwa ka motorsiklo. No, kag sunod sa mga kapulisan dogin ang ini siya sa kaisang Innova kag gagintiro man sinisang nagamotorsiklo. Nakatapusong magsiro kuno do ang nagamotorsiklo Action Art nga nagasunod diri sa may salakyan. No, so pero ini ang salakyan gani nga unit ako na model kini na initial pa nila subject for verification pa ni ang CCTV footage Action Art daw medyo buron din. Kaya tigaw nag-ulan masang kagabi. So subong ang ilas ng investigation is ongoing sa Japon. Kag ang bayaw sini nga si Alias Linden ang akon nga na no, which is ginikumpirm maras kini nga anay katapo ini kono sang militar, no, which is bako gani mas nagahol dala pero suno sa iya dogin ka unpat no kon gin pahalin sinisang iya nga magulang baling asawa sinisang biktima, no, pag ini sa pagkakilala ni Action Art, no, mabuot man iko nga tao kag wala man may naistorya sila nga may ara pagpamahog o kon na mga death threat dili sa may victim. That's why na tinala sila kagabi nga pagkabati nila sang lupok, sabi nila kung normal nga palupok wala sila kabalo nga himata na to gali nila ang naiguan sini. Kaya mismo sila pa niya nagdala sa hospital Action Art daw after 10 to 15 minutes pa
nga natabo sini kay wala pa sang tricycle nga mga nagaging no ang nabayaw pa nila nga isa ang nakakarga sa may tricycle kagin dala diri sa Bamsi no agin tuwaan pa ma-revive sang mga nurses man kaga doktor pero wala na gid no sang kabuhi na napatay gud ini patay gid action art ini ang security guard no so amo na ang ano pa sumong na ang palaisipan man sa kaprisan kung nga bala may kaangkanan sa trabaho o kung na personal life man sinisang biktima action art. Sige, karon na lang grupo ba te kay do ipit ng tiyempo ko pero at least nakuha mo na bot mong pamilya para nga madugang na karon sa mga mga information para kay action like sa udto. Yes, Action Art. So, may na ang latest update. Nagikan sa patrol. Ini Action Zil Minardo. Una sa balita, una sa action. Sa Bacolod, Action Radio. Patrol Reports! Karon na, kay military, giling siya sa una. Hindi man. Tapos sa mga serbisyos, niyan no gimadalom nga motibo. Si Lok Nicor sa Barangay Arisbil, Carlota, kung nag-monitor sila Ana Sinoro, MGS Candido Hildori, siling ni Alex, siling niya brutal ang pagpatay kay manong security guard. Wala konsensya nga klase sa mga tao, animal nga mga kriminal. Marvin Malapitan Gihigonia, kag Maydi Villanueva Malapitan Gihon. Inday Plaza, may nga agada Leonesa Ilban Buena, siling niya monitor sa Barangay 35, Purok Magiliugyon. God bless. Thank you, man. Si SB Mayet Habiliana dira sa Bago. Morning man, may lang nga pag-monitor. Why na ko galing, chimpo, sorry, gid hindi ko malabutan. Kay ang chimpo ko na ginahunos lang ang Kastiliana, karon na lang sa udto kinaway gid. Nagasalabat dito ang mga official. No, kabay pa may ara development ang akon man lang, mas mayo gid nga magkala-aresto, magkaladakpan sinong suspect ni. Magluwasa, mga aresto, pasakaan kaso. Kag kung may grupo silang ka-exister dapat mapauntat sang otoridad. Ang importante, bisan pigadong tao, kung may peace, bala? Ang peace and order is number 1 priority. Manamo, paano ka magmayong pangabuhi mo na karon? Paano ka magkapangabuhi siyang taway? Siya na kung nagkapaminsar ka nga may mga tao yung kung nag-ulo alimantar pangabuhi, pangabuhi, muldapon kaya nila. Karon ano bingwa mo yaman? Wine Tagaling Tiempo, dari sa aton nga pagpangalagan. With Action Elmar Madera sa technical side, back up si Action JM Baikin, kag Action Edin Abuso. Kung naman Action Nagtayhupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Action